Ikundot naton malabot ang isa ka butang. Nagapangabudlay kita, agud makuha naton ang aton tinutuyo. Sana una nga Domingo sa Kwaresma, makita naton nga si Jesus nagapangamuyo kag nagapuasa sa desyerto. Agud nga magmaligon kita kag magmadinalagon kag magmadinalagon siya sa iya misyon nga dalhon kita pabalik sa amay. Ang Kwaresma tion sa pagbag-o sang kinabuhi paagi sa pangamuyo, paghinulsol kag pagbiya sa mga sala. Ang atong celebrante amo si Reverend Father Joshua Artatis. Panag magtindog ang tanan kaya mag-upod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Maayong gabi sa inyong tanan. Nga lakip man naton sa mga intensyones ring Santos nga misa ang pag-ayos ang aton Santo Papa Pope Francis kasubong man sa mga doctors and nurses kag tanan nga mga in charge sang iyang health. Kag subong man aton man ginalakip ang aton tagsa-tagsa ka mga intensyones. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kang pagiupod sang Espiritu Santo yara sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala, agod nga mangitakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga magawom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasalaw nga tuod sa una-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga magawom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala. Tuytian kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
mga muyo kita. O Dios nga magawom sang tanan, paagi sining tuig-tuig nga hilikoton sa panahon sang Kwaresma, itugot nga mahang panamon ang mga pagtulunan ni Kristo, kag tudloi kami sa pagkabuhi sini. Ginapangayo namin ini sa imo, Pai kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nakabuhi kay nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sang Deuteronomio. Si Moises nagsiling sa mga tawo, ang pari nagakuha sang alat sa imo, kag ibutang ini sa atubangan sang altar sang Ginoo nga imo Dios. Dayon amo ini ang imo isiling sa atubangan sang Ginoo. Ang akon katigulangan nga araminhon, wala sing permanente nga puluyan sa pagdala niya sang iya panimalay sa pagpuyo sa Ehipto. Diyutay pa lang sila sang pagkadto nila dito, pero nagdamo sila kag nangingamhanan nga pungsod. Ang mga Ehiptohanon nagpintas sa amon kag nagpilit sa amon sa pag-ubra subong mga ulipon. Dayon nagpanawag kami sa pagpangayo sing bulig sa Ginoo nga Dios sang amon mga katigulangan. Nagpamati siya sa amon, kag nakita niya ang amon pag-antos, kabudlayan kag kalisod. Sa iya dako nga gahom kag kusog, ginluwas niya kami gikan sa Ehipto. Naghimo siya sing mga milagro kag mga tanda, kag makakulugmat nga mga butang. Gindala niya kami diri kag ginhatag ining maayo, kag mapatubason nga duta. Gani karon ginadala ko sa Ginoo ang nauna nga bahin sang patubas nga iya ginahatag sa akon. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, buligi ako sa akon kalisdanan. O Ginoo, buligi ako sa akon kalisdanan. Ang bisan sino nga nagadangop sa labing mataas, ang bisan sino nga nagapabilin sa idalong sang pagpangapin sang labing makagagahom, makasiling sa Ginoo, ikaw ang akon palalipdan kag mga ngapin, ikaw ang akon Dios, sa imo nagasalig ako. O Ginoo, buligi ako sa akon kalisdanan. Wala sing kalaglagan nga magaabot sa imo, wala sing kalalatan nga magpalapit sa imo puloy-an. Ang Dios magapadala sang iya mga anghel sa pagbantay sa imo, sang pag-apin sa imo bisan diin ikaw magkadto. O Ginoo, buligi ako sa akon kalisdanan. Hakwaton kanila sang ila mga kamot, agud indi masamad ang imo mga tiil sa mga bato. Pagatapakon mo ang mga leyon kag mga manog, ang mapintas nga mga leyon kag dalitan nga mga manog. O Ginoo, buligi ako sa akon kalisdanan. Ang Dios nagasiling, luwason ko ang mga nagahigugma sa akon, kagapinan ko ang mga nakakilala sa akon. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Mga utod, amo ini ang ginasiling. Ang pulong sang Dios malapit na sa inyo mga bibig kag sa inyo mga tagipusoon. Kung sayuron, ang pulong sang pagtuo nga amon ginawali, kun imo ginapabutyag nga si Jesus Ginoo, kag nagatuo ka sa imo tagipusoon, nga ginbanhaw siya sang Dios, gikan sa mga minatay, maluwas ka. Kay nagatuo kita sa aton tagipusoon, kag ginapakamatarong kita sa atubangan sang Dios. Ginapabutyag sang aton mga bibig, kag kita naluwas. Ang kasulatan nagasiling, ang nagatuo sa iya, hindi mapaslawan, hindi para sa tanan,
Kay wala sing kinatuhay ang mga Hodeo sa mga hintal. Ang Dios amo man ang Ginoo sang tanan, kag nagahatag siya sing bugana nga kaayuhan sa tanan nga nagapanawag sa iya. Ang kasulatan nagasiling, ang tagsa-tagsa nga nagapanawag sa ngalan sang Ginoo maluwas. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Pariyag magtindog ang tanan. Ginbayaan niya anay si Jesus, tubtob nga may kahigayonan naman siya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayo sa imo o Ginoong Hesu Kristo. Mga utot kay Kristo sa liwat, maayong gabi sa inyong atanan. Kamusta ka mo diri? First time ko magmisa diri sa San Rafael. Ako nakaginaway ko katuntol, kundi anyway, no? Imagine for a moment that the devil has decided to turn his attention to you. Imagine niyo nga ang yawa ginbaling niya atensyon sa inyo to test you, tempt you, and try to stop you from following Jesus. Imagine that he has decided to turn to you from your faith, each in 3 different ways. Each way, an attempt to try and turn you away from God. What might those be for you? A little different from each of us. Ay hanang pamaagi sang yawa, kung tintaron kita na nari-sari, hindi pari-pariho pa sa tagsa-tagsa sa aton. Di mga utod, ano hayhan inangastahi sang tentasyon ang iaihatag sa imo. In this first Sunday of Lent, the Gospel sets before us the narrative of the temptation of Jesus when the Holy Spirit, having descended upon him after baptism in the Jordan, prompts him to confront Satan openly in the desert for 40 days before beginning his public ministry. Mga utod, ato na batian nga 40 kaadlaw si Jesus nga nagtiner sa disyerto sa pagpangamuyo kag pagpuasa. Gani nagbatyag sa singgutom. Kag ina nga pamaag sa sina nga tsansa nagsulod ang yawa sa pagsulay sa iya. Ang yawa maalam gid. Kag nakahibalo kung ano nga pamaagi ang sarang magamit agod tentaron sa Jesus. The tempter seeks to divert Jesus from the Father's plan. That is, from the way of sacrifice, of the love that offers itself in expiation to make him take an easier path, one of success and power. Brothers and sisters, there are three temptations being presented in the gospel. Una, to turn the stones into loaves of bread. Magbaylohon ang mga bato into tinapay, which symbolizes our desire
for security. Di ba la? Kung wala kita makaon, feeling natin unsecured kita. Grabe gid aton worry. Aton unsecured kita. Grabe gid aton worry. Aton unsecured aton worry. Aton unsecured kita. Grabe gid aton worry. Aton kung pagbukas mo sa talagbasan, last nyo na nga tinigang gapalibog ka na sang kanon nyo para buwas. Sa mga of the world, which symbolizes our desire for glory.